pag-introduce sa inyo just for a few minutes. But for the meantime, ginaliwat-liwat namon sa inyo nga ariyang interesante ta nga programa kada Domingo upod sa inyo samtang gapanyaga kamo. Ang Get Closer sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kag siyempre ginaliwat-liwat siya, no? Panumdum sa aton nga we have to practice the minimum health protocols. Panghugas gid sang maayos ang kamuta, mag-suksok kita sang face mask, ang face shield, kag siyempre social distancing. Amo na gani nga medyo kapasalamat anong sa subong niya nga tinion ang Bacolod City COVID-19 Watch. Sang kagapon, may ara kita nga 50 lang new cases. At least, mas masiling ta nubo-nubo kumpara sa mga nagliligad. May ara kita anom ka new recoveries kag wala sang patay. Amo na importante, nagnubo. Kag pasalamat gid kita nga, well, ano tagyapon? GCQ, General Community Quarantine, pero amo na may heightened restrictions lang. So liwat, amo na napanumdum sa atong pinalangga nga Congressman magahalong kita tanan. Kag sa liwat sa jeep gani, well, jeep ko pirmi pero well, hindi ka nakasaway man sa driver kay base awayon niya ka. Kag hindi ta panginyawat man sa mo. Pero kung naga-anom, pito ka mo sa dapat 5 lang, no? Nga pasahero, pero tani, intindiho nila kay sila driver. Kag may pamilya, may pulian sila. Kag kabudlay, bala mo nang sila nga Laton-Laton Festival. So, sa liwat, mayingod to sa inyo. Kag syempre pa sa aton nga station manager, si Aksyon Nona, di mala magbanwa. Kag ang aton nga news chief, nga si Aksyon Kantong, Rex Kantong, hello, mayong udto sa inyo da. Kag hindi ko na pagpadugayon pa, kay sa siling ko na interesante ang aton nga istoryahan sa sining nga udto. Masiling tagani nga health problems, no? Congenital heart disease is a general term for a range of birth defects that affect the normal way the heart works. So, ang gid korason ba kabudlay nga the term congenital means the condition is present from birth. Congenital heart disease is one of the most common types of birth defect. Di imagine na bala? Affecting up to, every 1,000 babies born in some countries. Amo na kuno. So, kinanglan gid nga ma-address ini properly. Kag para makatag sa aton sa nagakaangay gid nga pahibalo bala information, ari di sa aton subong si Ma'am Mel Cordoba, isa naton ka friend naman, kag congressional staff ni siya. Siya nang in charge sang aton mga utod nga nagakadto bala sa opisina ni Congressman Greg Gasataya para magpangayo bulig. Kag ang bulig nga ini mabalaan ta gidugay kag syempre pa masiling naton kung medyo mabulubudlay na nga kaso nagakadtugid bala sila sa unanay diri sa Bacolod kag kung hindi gid ma-address ang problema ate amo na kag didto na ma-refer ang doktor nga dapat dalon gid sa Manila. Amo ni kun ano bikadako ang scope sa bulig sang aton pinalangga nga congressman nga igasaysay sa aton dugay-dugay ni Ma'am Mel. Hello ma'am, maayong udto sa imo. Okay, dohinay ang aton mic. Ay check tabi ang imo guro mic da mama na ara itublokon ta lang. Okay. Ma'am. Okay, sir, mayong haog to sa inyo, sir. Na, may pati kabuti aside from being beautiful. Dami ka magambal. Hello. Ay, sir. Amo na nga kapasalamat din kami kiti. Amo na bala siling nato kagina si Ma'am Mel Cordoba, amo ning in charge sa aton mga friends nga nagakadto sa opisina. Siya gini ang una, ang imbukada nga pag-abri mo sa opisina ni Congressman Greg Gasataya, makitaan mo sa dayon.
kung nga experience na personal ko niya, few years back, wala ko kapakilala and everything. Kanami na sa yaya kay ti, maski ano ka sa kuon, nagaan niya kamo tiyempo, kag hambalo niya lang, may iba nga gadali. Sir, may pwede ka pong kulatani kay may nauna sa imo kay Samiara. Iba no nga, limada na una. sir. Ginaano ba lagi dyan, first come, first serve? Oo, sir. Oo, So, ma'am, ari pagkatalakayo naton ang ining istoryahan ta diri sa Get Closer ang parte ni sa aton nga heart problem nga ginadala mo gid gani sa Manila, no? Oo, sir. Ang aton mga pasyente nga daw hindi masarangan diri sa Bacolod dito gid. Ma'am, ano ang programa sa opisina ni Congressman Greg Gasataya ang nagatuyo makabulig sa mga pasyente nga may heart problems? So, may medical program ni si Congressman Greg Sataya, upod ang DOH. Bali, sir, gabuli kita, sir, sa mga pasyente, sir, na gusto magpa-opera sa PGH, sa Heart Center, Philippine Heart Center, kag sa NKTI, sir. Sa tatlo na hospital, sir. And sa Subong, sir, proud ko, sir, magambal, sir, na damo na to, sir, na link pag na hospital, na through the years, nagaduga nga ta, sir, sa halin sa Western Visayas, Iloilo, ga-serve Okay. naman ta, sir, and East Avenue, and many more pa, sir. Wow, Damo pag grabe. ito, sir, oo. Oo, no? Kag san o ini nga programa nagsugod, ma'am? So, bali pagpungko, gino congressman, nang bali, gin sa by mga mid-2016, nagsugod na ta, sir. 2017, nag-launch yung dagdamo ng aton mga kliyente. So, di ta nagsugod, bulig sa aton mga constituents, sir. Oh, wow, dugay na ni gali. Yes, sir. Ongoing nga programa sa aton pinalangga nga congressman. Yes, sir, oo. Masiling naton nga ti magambal ka heart problems, ka hurting gina mo kag kung gasto grabe gina yan, mabulubudlay dako giniya. Ang ibon gani, mabatian ta sa iban milyones ang na-share nila nga amount nga ila magasto. Sir, kay case-to-case basis man, sir, sa kondisyon sang tao, sir. So, lain-lain na sila, sir, na sir, na mga pag-opera bala, sir. So, lain-lain kaya amount na ginag-gauge. Wow. Kag ano ang mga requirements o kung sino ang mga maka-apply? Kag ano ang mga dapat ipreparar nga mga dokumento, ma'am? Okay, sir. Ang maka-apply, sir, number 1 is Bacolod nun naton sa Long District. Okay. Only, sir, no? And then, ang mga requirement lang, sir, is that kanano na, sir, sa request letter para kay kong ilungguhon lang nila, sir. Yeah. Wala gid problema sa akon. Correct, Kaya ako oh. na lang na yung ma-translate. So, kung kaduwa, sir, dapat may endorsement sila, sir, na sa Manila sila mapa-opera. Halin sa ila, gid sir, doctor, sir. And number 3, sir, ang mga medical documents nila, such as medical abstract, medical certificate, and doctor's prescription, gaan man ko na nila para reference lang. And ga-advise ko na, sir, sa ila, sir, na ma-apply gid, sir, sa social case summary study. Kay pag-abot nila sa Manila, sir, amo na, sir, ang makabulig or supporting document Okay. na ma-qualify sila, sir, as charity case. Kaya ang charity case, sir, muna sa, sir, naman medyo, sir, ang ila bala, sir, na sukot mas lower compare sa semi-private kag private, sir. Ay, ang managali. Oo, muna, sir. So, kananon, sir, naton, sir, gakwa ko na, sir, information sa ila, personal information, Yes. from name to occupation through income. Pakadto na, sir, nga, sir. Kaya kabulig ta di, sir, is sa DOH, Department of Health. Okay. Kaya submit ko na, sir, actually report sa Manila, with my partner ko, sir, sa Manila, na pag-abot sang pasyente, ito masalo to sa ila, sir. Okay. So, pag send ko nisang email, tanan to pati mga requirement, may masalo na to dayon. Okay. Tapos ang ako nga patient na lang, ang ila responsibility na lang, ang flight schedule na lang, kay kung na naman gid, ma-update na ko din sa Manila. Malakat si Mr. T. Ang mga naman, ay ma-update lang ko sa ila, sir, dayon. Para ma-plastar sila pag-abot sa Manila. Okay, tika budlay gali sa mga dokumento nga dapat iproseso sang tiyempo nga wala pa pandemic, no? So, how much more nga may pandemic na, no? Yes, sir. Kabulubudlay, masi sa flight mo lang gani.
mabulubudlay na. Kakinanglan, ma'am, nga ang local doctor mo, di kundi dirilimbi sa Bacolod, no? Ang local doctor, ta ma'am, kinanglan may referral, gid nga dapat dalon na gid ni sa Manila. Yes, sir. Kaya sila mismo, sir, coordinate man, sir, sa hospital dito, sir, sa mga lagko na hospital dito. Sila man mismo, and then may agatag di sila. Kay mismong doctor, gambal mga patient mo na iban, kadto ka mo kay Kong, kay kabulig na siya, kamo na ang private doctor man, kadto di mga pasyente da yun. Wow, grabe. Kaya Amo kamo nang na siya na katahom. kwan ko na makabulig. Kagaka-aware mga tao, nagabulig si Kong sa mga especially sa mga problem sa heart. Naman na, sir. Ano nga ko na heart ka, sakit gid ba siya parehas. no? Magasto. Pero grabe, amo nang siling balang kampiyon ang serbisyo, serbisyong may puso. Amo nang siling ni Migo taman Jonald, no nga tuod ginabala kag ti masiling ta kag mapakanta kag gid nga ang siling sang Bacolod non kampiyon gid ug nami bala ang serbisyo nga tuod ya amo nang nami kag ma'am sa subong pila na kabilog ang aton mga nabuligan sa sini nga programa. Subong, sir, from 2017 hasta sa recent, no, nagsobrang ta sa 100 plus, 115. Subong, plus may mga pending pa ko. Upcoming, mga 10 or 15 persons pa nag-line up, sir. So, madamo-damo naman, sir. Kaya galing sa due to pandemic, do medyo siyempre sa flight, dala, sir, nagkakaproblema ang mga pasyente na maglupad man, sir, para magpa-opera, sir. Amo nang ila na dilema man, sir. That's right, oo. Kag siyempre pa magsiling mag-flight bala, ma'am. Let's say may pasyente, bata, bino, kinanglan, may upod di siya siyempre. Pati ang galastuhan ng iba na, ma'am, na shoulder na ni Congressman, no? Ang iban nga, amo na bala, nga, let's say, sa ospital, libre na nga daan. Tapos, ako unta, ma'am, kagbalaan man na sang tanan, no? Nga, magsiling ta heart, dako gid ang involbar nga amount. Ma'am, no? Dako gid, sir. Ma'am, ga-range kita kung okay lang sa imo, pero kung hindi mo pa i-disclose, okay man. As to how much, ma'am, ano ang daw low kag high? Ang low kag high. Depende na, sir, sa case, sir. Kay sir, kung magambal ka, sir, na may time sa sir na dako gidya, sir. Siyempre, makasapin-sapin na si Kong. Pero makahatag man siya, hindi man dako, hindi man gamay. Kinami na, sir, nang ga-support kami sa ila, na at least bala hindi sila bala, sir, mag-ease up man nila financial needs. Kada time, sir, makadto sila stress na sila, wala na sila pala buton magabot sa ospital ng problema, pas at least si Kong makapalabot sila bulig gid sir ya. Kag ti dako na yang involved na bala ako na si Ivan ko nga mga friends millions pa na gani. Amo nang magsiling ta nga heart problem gid dako nga problema nga dapat tutukan gid. Gid sir. Heart to. Ma'am, gasigi pa bala ini nga programa hasta sa subong? Mag-continue gina sir kay because nami gina siya sir na programa sir. Makatugtong kinay kabuhi yes sir sa tawo sir mong ginami na sir makabulig pakita sa ila na maglawig ang ila pangabuhi. Kanami gina sir na programa sir na mata ni Kong sa atong Kasimanwa sir. That's right. Oo, kag syempre hindi gid man malikawan nga amo na bala nga dapat taga Bacolod City ang aton priority. Yes, no? sir. Kakatabo mo na. Okay, so sa imo ma'am nga na-experience, kabalogig ko nga ti upod man sa subong, no? Kag madugang-dugang sa guro dya singkis, may harap sa mga personal experience man. Partisine. Okay, kag ma'am, base may dugang ka pa, once in a while, pwede ta ka, kabat-in. Sige, sir. Upod naman subong ang isa ka mga masiling naton nga maswerte nga nakaagom ang iya bata sa bulig sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Ari ang isa ka iloy nga kahubin pa ang iya bata nga 6 years old subong kag manog 7 years old nakaagom sang masiling naton nga heart problem.
heart problems. Ari magasaysay sa ato man si Ronaline Dakyado. Ron, hello ma, yung hapon sa imo. Okay, mami on ta lang aton mic para atagda. Okay. Ma'am, kumusta ang aton nga aton mga naagyan kag pwede mo kami maistoryahan? Kag do official to tamaan kita ka. Pwede mo man lang makakasanay kung gusto mo. Okay. Okay, ma'am, taga diin ka gani, ma'am? Taga-barangay Estefania, sir. Pakato Fortune Oo, Town. pakato, Oo. Fortune Town. Okay, kag ang edad na ton? 31. Wow, bin pa sa imo. Do 16 ka lang. Okay, ma'am, so istoryahan mo kami paano nagsugod ni anong experience ang pwede mo ma-share sa amon? Sa isa ka Okay. adlaw? Amo ni actually, Isa ka adlaw? sa kadlaw, sir. Pagkatao sa bata ko, no, may sakit sa heart. So, Okay. since birth, ginaya, sir. Oo, no? And then, that time, hindi ko mabalang ma-express ang akon nga nabatsyag. Ikapila mo ni nga bata? Ikaduwa na, sir. Ang may magulang siya nga bayi or laki? Lucky. Laki ang magulang, ang ikaduha bayi. Babae. Amo ni may problema, subong ang bayi. Oo, sir. Okay, yes ma'am? Okay, tapos, hamba ko, diin ko ni bala mangita sang bulig nga, kahit di, almost million man, sir, ang kinanlan namon mo. Oh. So, amo na ba ko, amo na nga, ang Ginoo, gidahimo, gidaway, nga, gindalagi ko kay Congressman Greg. Oh. Wala ko nag-expect nga, amo na, kadako ang amount nga mabulig Wow. sa bata ko. Wow. So, ang mga staff, wala ko nabudlayan kay pagkadto ko. Mhm. Sir, Miss Mel? Oh, yes. Walang attender kagid nga sa insyakto, sa maayo, bala, Yes. sir, nga, ko nga, ay, salamat. Kay kag that time, ara man si Congressman Greg. Natimingan? Natimingan ko. Aras sa opisina? Oo, natimingan ko, gid. Medyo masako So, so, ginasaya mo, pero Oo, natimingan mo. natimingan ko. Wow. Gid, Tapos? pagbuot gid sang Ginoo, sir. Oo. Muna nagtapos ko interview kay Miss Mel, nagambal ang isa man ka staff nga after meeting ni Kong, pasudlon ta ka. Ay, kanam. Mas mayo gid nga ikaw makaistorya sang personal. Yes. Kag-ara man ang bata ko, sir mo. Oh, Unang- dala mo ko siya that that time. Oh, that was 2019. Hmm. 2019 ang first operation namon. So amo na nga nakaistorya gid ko, nakita ko gid ang nakatulog gid luha ko bala, sir, nga hambal ni kong amo ni ang bata, do speechless man sa bala, sir, nga wala man sa kabalo sa iya nga nabatyagan man. Amo ko, oo, congressman, ti ni ang plastada. Amo na bala, sir. Mapaopera kami, congressman, so pila ang amount na kinanlan. Amo na ang pamangkot niya sa akon. Dala ko man ang abstract, pakita ko tanan kay congressman. Oo. So hambal niya, sige nang, saan ako malakat? Hamba ko, urgent man to, sir mo, nga malakat kami dayon sa Manila. So, agad-agad, wink of an eye, nagbulig sa dayon. Wala sa nagpanumdum ako na, no? Wala gid siya pang duwa-duwa. Duha Wala na. gid, wala gid. Oo, tapos ma'am? Tapos sa Saan to, mo sir, malakat? saan ako malakat ang bako? Pagkadto na mo to, sir, 2 weeks after, Manila. Okay. Pa-Manila na kami. So, ang balati ang transportation, ginbuligan naman kami. Wow. Siya ginagamba nga, pila ka mo malakat. Oh my. Haba ko. Congressman, 3 kami, sige, sige, wala problema. Gid nang gaan niya kami, transportation, pakado sa Manila. Dara palang dula. Stress Oo, mo? pala, do nag-angakon nga bala, sir, nga napaminsan ko nga mangalastuhan na muna. Do bisan pa paano nang naka-less man Oo. sa stress kag basta, sir, nang amo na dayon pa Manila kami tagwan niya dayon ni sigida sa Manila. Ang siling ni Ma'am Mel, Oo. ma-is out ang inyong problema. Oo, Maski nang paano. tawag siya sa Manila, may patient ko urgent Okay. kay Miss Cha Ang sa miss Manila. ka. Kilala ko sa inyo. Oo, ng Miss Charis, amo ni Kong Greg, may patient ko urgent ni amo ning edad. Papa Manila sila after 2 weeks. Ikaw na kabalo ha magbulig sa ila. Amulang na. Oo, Ang amulang na. pag wala Amulang damo. na, sir. Kuskus balungos, no? Wala iko nabudlayan, sir. Kaya na wala, kompleto na gid ni Ma'am Mel at the same time ang imo mga documents. Oo. And then pag
hambal ni Kong Greg, okay na, natagwan ko na. Wow. Ang number mo hatag lang sa akon, tapos ang kay Miss Cha sa Manila, hatag man sa akon para hapos ang tanan Oo, nga proseso. Coordinated, sir, tanan, sir. Kanami, no? Ang number ya, ginatagi pa sa imo. Nga, butsing ganun niya. At the same time, personally, gusto niya ma-supervisor, mabalaan gidayon kung ano nagkakaitabo. Yes, ma'am? Continue. And then, sir, pag-abot na mo to sa Manila, hamba ko, kay na-admit pa kami sa PGH that time, sir, before kami... Philippine General General Hospital. Oo. Ma'am Mel, dinigani, located in what LGU sa Manila? Ang Hindi ko familiar. Daw Manila Correct, City, sir. sa bala mo? Oh, if we were not mistaken, no? Daw, yan ni lugar ni Mayor Isko man, no? Atod ka, sir. Doon mo ng PGH, dira ang area. If I'm not mistaken, ha? Tapos, ma'am? Pag-abot ginamon sa Manila, sir, diretso kami admit, wala kami nagpahuway. Kaya kay Argent for an operation siya. So, Wow. PGH kami first nga admission, kay phlebotomy pa ang bata ko mo. Kay katungod ang iya nga case, lapuyot ang iya nga dugo. Oh. So, hindi siya madiretso bala operahan, kay tungod nga ang dugo niya that time tama gidya sir kalapuyot ang flow ya ano gida hinay-hinay gidya katama ya. Okay. So gin phlebotomy siya sa PGH mga 2 weeks kami tidto mo. Oh. And then so magin ano man mayo man kay sa PhilHealth man tayo nga ano tao ng cover sa PhilHealth. Oo. Ma'am, Then- if you don't mind, para sa benepisyo sa mga galantaw sa atong kagapalamati, ma'am, anong experience ang pwede mo ma-share sa amon sa bata? Kiti, mga bakang 6 do gahampang na nimo, may Oo. mga upod na Oo, siya. sir. Oo. Oo. Ano man mga experience ang naagyan mo bilang Iloy? Ano, Kundi gahampang sa Oo, with the kids sa Oo. palibot. Tapos, ang bata ko na sir wala na iya sila nga na-expose gid sa mga kabataan man sa sagwa, wala ko na ginapagwa. okay. Sa balay kay halalungan ginang iya nga health sir kay ti Oo, pero siya gahampang, gahampang siya ang iya nga normal. Okay, normal tapos? activities, normal. Nang hindi lang siya matamaan, kakapoy. Ah, Kay ginahapo siya. ay. Oo, ginahapo siya. Pagkahapo nga daw ginalagas, So, siya ginalagas niya, ginahawa niya. ano Oo. pag idang nakita mo sa iya nga daw Gapalang sintomas? gitom na siya, sir. Ah. Gapalang gitom na siya. Oh, so ang bata ko na maka-experience makapoy siya tanan. Do siya man mismo kabalo na siyang himuon niya sa lawas niya. May time na siya nga mas-squat na siya. Mas-squat siya. So kay ambas ng doktor, amo nang advice niya, mas-squat lang siya kay ang oxygen gabalik Okay. kabulig. Wala ko man siya gintudloan, pero siguro sa iyan experience wala sir nga ginhimo niya na sa lawas niya. Okay. Oo, bako, wala ko man ko ni kahambal nga mo ni himuon niya. Pero, siya mismo, sir, kabalo. Mm. So, amo na, ng... Bright kid, galing bata mo. Kag sigurado ko gwapa gid kiti, gwapa nga nanay. Bakit, sir, nakita ko, gitwap. Gwapa gid, mamel, nakita mo, wow. May video kami actually kay Sir Donald. Tapos amo na ma'am, amo na to lapuyot iya dugo, balik na to. Phlebotomy kami, and then, after 15 days, schedule na kami for OR. Okay. Sa heart center na kami. Wow. Then, pag-abot sa heart center, gin-email lang yan ni Miss Cha sa Manila. Sa akon, ang mga guarantee letter. Amo nang bulig ni Congressman Greg. That, 370,000. Wow. Ang iyang Oh my gulay. hatag. Wala gi ko nabudlayan, sir. Tapos, hapos lang gid ang tanan. Kanami, no, kay ikaw mismo nakatestimonya, wala ka nabudayan. Ang status ni Ma'am Mel, ongoing pa ni. Ang subong, sir, I think, ano siya subong ng mayara sa August, this coming August. Mapamanila 2021, naman. Manila na siya. Sorry, nasa line-up, sir. Kay second operation, sa baby, sir. Ay, Naman na subong, sir. Ang nami pa ya, sir, kay sang first pa lang namon, after to sang first operation, nag-istorya ko kay Kong Greg nga may ikaduwa pa kami nga operasyon. Hagambal siya nga kadto lang liwat sa opisina. Mabulig. wala agad sa nagbuya. Mabulig ko gyapon. Kaya ako on, kuno performer ko, Ma'am Mel, kisa ka fundraising kami mo sa sabi ka bata nga daw may problema nga pareha sina. Pero galing ang proceeds makadto pero hasta lang da. Basta lang. Wala na ma-continue balahaw.
nakabulig kami in a way, pero hindi bala sige-sige. Oo. So, ma'am, kata lang kadali, kaya ang Okay, tiyempo sir. tanubo. Okay. May isa kita nga preparado ng na-interview nga isama ni siya ka ang imo iya manog 7 years old, Manog niya 7. 9 months 9 lang months. yan. Ah. Okay. So, si Sir JM Guru, Action JM, pwede ta ma-play kadali? Okay, or matawgan naton kag ma-interview via phone patch. Taga diin ni siya, Ma'am Mel? Bali, taga-barangay Tangob ni sa sir. Si Ma'am Tatchan Ligaylan, ang mother. Okay. Ang iya na daughter, sir, si Mary Kisney, bago lang gini siya, sir, na operahan, gusang March 2021, bago lang gini. Ma'am, kabata, ma'am, no? Very young, gina. 9 months. Oh, wala pa gani matuigan. Wala pa. Oo. So, phone patch siya or may video na lang? Mangyayon na signal kay Sir Jonald. Okay, ginatawgan subong. Okay. Okay, so pamantian taman ng iyang nga bali problema. Mamay dugang ka pa sabtang gahulat sa phone patch. So, muna sa sir, ang case siya, same lang man kay ma'am. Congenital heart disease man. Same sa bata. Yeah, so, amugi TOF naman na man gyapon. amugi gyapon ng mga masakit sa mga kabataan, amugi dia. Ma'am, pero may diin ni siya. Ano di siya man? Nagkakatabo lang o kung genes isa o kung may history ba lang pamilya? Pwede na sa Sir Hambal ng doktor sa genes kag ang sa pag-develop sang heart sa sulod sang tiyan sang bata wala makumpleto. I see. Wala ka mga siling nga sanggabusong ka. Nadagdag ka, nadusumo Wala ka. gid sir, wala gid. Wala. Nang ara bala wala gid ko nag-expect nga amo ni nga gabi halo. Kasi okay ang magulang mo. Oo, okay. Wala gid problema, yan. yung Oo. magulang, wala Oo. issue. Mm-mm. Oo, so baw, grabe, no? Muna nga, dira tagid bala masiling gapabalo kami sa inyo tanan para balang everyone is well informed of what the congressional office is doing. Okay, arin na siguro sa piyak na linya, Arin na, sir. Mamel. Hello, mayong... Hello, ma'am. Hello, mayong udto. Mayong ugto, sir. Ma'am, te, arewa si Ma'am Mel, upunta sa bong. Ma'am, balali si Ma'am Mel sa imo. Ayaw to, ma'am. Mayong ugto, miss. Oo. Okay, ma'am, kumusta kita? Okay, good, sir. O, ma'am, nang pwede mo ma-share sa amo ng imong istorya, pwede ka nakambal sa bong. Saan ka pangayop? Bulig? Kaya nga status Bali. ni Subong. O, sige, ma'am. Nang bali na ngayon kami bulig, sir, sa office ni Congreg, mga March to, sir. Okay. Pero before kami nagkadto sa office ni Congreg, nang doon nag-try kami dala, sir, nga mag-post man sa social media, kaya nang wala na gid dala, sir, how kung Yes. para makatigpon nga sa operasyon sang bata. So may isa ka kilala ko nga dogin tag niya ang iyang sister nga nag-ubrada sa kay Congreg na office. Okay. Nagsiling siya nga makadto ko to. Pero ang person na dapat niya kadtuan ko, wala ko siya that time. Nang si Miss Mel ang Asikaso. sa akon. Yes, ma'am. Oo. Nang si Miss Mel ang nagatubang sa akong kitungod siya ang in charge sa akon niya, sa amo niya case. Okay. So amo to, sir, nang nag-process kami sa mga requirements kag nang pang follow up gid namon kung ano ang mga requirements sa ginpahatag ni Miss Mel, Yes. complete din na siya namon before kami nga nagkadto sa Manila. Kay bali ang iyang cardio sang baby ko, sir. Nagambal nga na dapat sa February pa lang malakat na kami kay ang kondisyon di sir sang bata ko at risk katama kay symptomatic siya. So bali 2 3 times a day nang nag-atake na gid ba na sir how. Ma'am, ang bata mo bayi laki. Bayi, sir. Okay. Oo, do gina-atake na gid siya. Naghambal si Doc nga dapat malakat na gid kami. Pero sang wala pa na siya na cardio, sabi niya mga 5 years pa, okay pa na. Before 5 years siya operahan. Sangging to the echo na siya, siling ni Doc, dapat before 2 years. Pero kay every month, balik-balik kami kay Doc, wala nang para sa check-up. Nagsiling siya nga,
hindi na dapat pagpadugaya, hindi na pagpadabuton kuno 1 year ang bata kay nang amo na nang iya oxygen duganubo na pressure house. Oh. Oo, nang ganubo kami sir sa oxygen kung atakihon siya 64. Ma'am, kung Ngayon, natakihon sa anong masiling mo, nagaano siya, nagapalang lapsi, ano siya? Amo ni kinatawag na mga blue baby? Sir, blue baby, oo sir, doon mo na siya. I see, oo. So, ano ka palang kitong sa ma'am? Napanggitom siya sir, budayan siya maginhawa kag may times nga nang dugaturong nabala siya ang mataya. Oh. Mm. Doon mo na siya. Oo. Pinagambal si Doc nga dapat nang urgent gid malakat kami. Igambal kami kay Doc nga kulang pa kami Doc sa fund. Okay. Oo, nang wala man ka-advise ang iya cardio nga ma-charity kami. Kaya kung mag-charity kami ko na sir nang wala labot nga kapila ka to magbalik-balik sa art center, malinya ka pa. Kagkadugay. Wala sa sir, Tuod na. una siya, tuod sa Kakadugay. sir. Schedule. Mm. Lugay, sir, kay nga hindi man lang kami bituod, sir, ang gapangayo bulig mo, kadamo-damo katamas ang gapangayo bulig. So, Okay. na siya. Mahugatigid sang time. Muti, isiling ni Doc, mas mayo pa nga mag-top kami kuno sa mga ng private persons or mga foundation. Hindi kami Okay. mag-line up sa charity, kay Budlay, kaping tagisubong nga COVID. Di, may times pa na ako na, sir, makadto palista ka, puli ka de, balik ka to kung itatawag ka. Mm. Wala mo na pala, sir, nang sa Manila, gitay wala, man di, sir, sa Bacolod mo. Oo, Wala sa sakto na. facility, so dito, gid. Oo. So, amo na. Kakundi kasarang doktor tadi, na-refer nila sa Manila. Oo, no? Oo, Manang- sir, mo na. Oo. So, dako Kaya ginambulig nga, sa imo ni Congressman Greg Casataya, no? Dako, gid, sir. Wow. As in, sir, dako, gid. Wala di ko ginpabayaan ni Miss Mel, sir. Wow. Kaya dugay-dugay na siya tawagan na ng requirements. Nasasara kami sa Manila. Wala labot nga may gin-endorse na to siya sa amon kung sino to bala sa mga follow-up sa amon nga person. Kung anong kinahanglan to namon, ginatawagan niya di kaya gyapon. Kung kamusta na, ano na, Oo. dugay-dugay tawag si Miss Mel, oo. Ma'am, ipilong, Mike, kumusta subong ang baby? Subong, sir, okay, naging siya, sir, makadagyang na siya sa tadlong, makakadlaw na siya nga. Kaysang before siya sa naoperahan, magbira-bira siya kadlaw. Yes, ng ma'am. pagkadugay-dugay. Hindi na siya, sir, maitaan ka oras, hindi ka ni matungaan sa oras. Dugay-dugay na puuna na siya. Oh. Di subong okay, naging siya, sir. Last month, kami, nagpa-check up into the echo, siya liwat sa cardio, yadiri na okay na ang heart niya, nang Okay. clear na sa fluid. So, next month, ang lungs niya naman, sir, ang i-check kay amo na gali, sir. Once nga ang isa ka patient, ginoperahan sa heart, hindi lang ang heart ang i-check. Affected. Dapat ang tanan. Oo. Oo, sir. Kay, na, sir, mo complete na bala ang hangin, subong nga gasulod sa iya lang. Oo. So, amo na sa dapat i-check kung okay man ang condition sa lungs niya. Pero nagambal man ang iya, sir, nga cardio, nga so far, nang tugod, makuno, sir, okay man kuno, sir, ga medication ng kami anong subong para ma-sure gid. Kanami, no? Well monitored ka mo sa staff ni Congressman Greg Casataya. Tapos, Oo, at the sir. same time, Sir. na gaandi ka mo sang nagakaangay nga atensyon. Ma'am, Oo, pwede sir. ta kapasalamat kay Kong Greg ba kadako ginabulig. As in, sir, dako gid, sir, nga bulig. Wala gid kami nag-expect nga i-cater, yagit tanan namon nga balance sa Bawo hospital. nang namin, i-cater yung gitanan mo ka Oo, namin, sir. no? Okay, Wow. pagsulod namon, sir, ng 500,000 ang ginapangayo sa amon, sir, mo. Diin ka man na pala, sir, mangita. O Oh my God, oh, Pero, hindi na iya, sir, lahog-lahog na gasto. Pagsulod namon, amo na ginpangayuan kami. Before ka nga makakuha sa schedule, sa operation, sang bata, dapat ma-down ka, sir, 250. Oh. Oo. Gayon, upon admission, dapat ma-300 mo na. Oh. So, amo itong napangitaan namon sa bulig man, sir, sang foundation ni Sir Albe, may gabulig man sa amon da. Namon ang ga-follow up.
Kag sa ato na kami sa hospital after ng operation sang bata ging tawagan ko sang in charge dito sa Manila kung kamusta na. So Okay. yun, nagsiling siya nga nang naghambal si Congreg na 200 plus or 260 siguro to be exact. Nga Okay. i-call na tanan, i-cater Okay. na tanan ni Congreg. Wow. So with that, salamat gid mama kag ti regard sa baby mo. Ano ganing full name ti gid ma'am? Tatchanin and Gaylan, sir. Okay, barangay Tango, Tangog. sir. Okay. Oh, So thank you sir. so Thank you much. so much. And God bless Thank you, you, ma'am. Hello. God bless and God bless the baby. Thank you, Miss. Thank you, man Thank kay you, Congreg. So, dako git nga bulig sa amon. Miss Mel, may ambal ka siya? Ma'am, thank you gid ma'am sa time na Miss Mel, thank you, pagtambal good. gid kay Kong Greg. Oo, thank you, good Miss. Sige, sir. Thank you, git sa pagano sa amon, sa pagbulig, gid. Wow, okay. Thank you. God bless you. Mabuhay. Thank you, sir. Thank you, Thank good you. Okay. Kaga, siyempre pa, upunta man din si Sir John. Andrade, di ba si may ambal ni sa? Masi makapanamyaw sa mga bauna nung Sir, pwede man ka tamyaw, atensyon. sir? May dugang ka, sir. Anong pwede mo mahambal? Nawiyaan ko di pala sa mga muna nga mga moments. Well, to sa tanan and Sir Rod no ning personally ang isa lang gid ka very thankful gid namon sa opisina ni Congressman Greg Sataya kay ti ang inibilang nga mga programa nga makabulig amo tong hambal gina ni Mamel nga madugtungan bilang kabuhi which is amo ning pinaka-importante sa tanan. Sakto. Beyond this is actually beyond politics. Amo ginang paming gina-inject sa ato ni Congressman Greg Sataya nga kung ara kita sa natungdan ato ni ang mga programa nga para sa tao ibalik lang gid sa tao. Yes. Tido ka nami kid. Namin, okay, programa para sa tao, ibalik sa tao, kag matupa ka sa tao. Yes. Amo na importante, kag gati ako, dugay naman ko sa media, 80s pa ko no? Late 80s pa ko, then, bago lagi ko ka tilaw nga, nakabati pala sa amo ni klase nga mga bulig. Kaya ako, dami ba, naging mabalan ko man nga mga congressional office nga daw hindi ni bala mo ka-broad ang bulig nga na extend nila sa ilang mga pumuluyo. Kay Kong Greg yati, as much as he can, buligid siya nga bulig ya. Okay, basi may, ako idugang ko pa ni Ma'am Mel. So, Jonald, pasalamat din ko sang bulig man sa akong tiyo. Ti nagtupa kagara man, ti pamati sa subong tiyo, ay mga punda. Kag sa akon mga cousins, tiya mo na nga, siling nga gani, nung rod, basi pwede mo kami da mabuligan. Tiya, kaluyan sang ginoo, nagtupa, gid. Okay, so ma'am, basi may tamyawon ka, kaya oras na. Yes, Miss Mel. Yes, Miss Mel. Si Miss Mel. Okay, sir, di ka tamiyawan ko lang si Kong Greg Gasataya kag si Miss Maita nagpamati si Miss Sweet, si Ma'am Yam, nakaupod ko sa opisina ng hello nanda sa inyo tanan. Kagang imo nga tsura sa screen, Ano, sir? sa FB page, sa Action Radio, daw kandidata ka sa Miss Universe Philippines. Gani, iyan, ito na siya pa. Come with a beautiful face, no? Also with a beautiful character Yeah, na that's gina-portray. right. That's right. Of course, sa opisina, no, kag ni Congressman Greg Gasataya mismo, kay balo ka, Sir Rod, si Miss Mel, gini usually, ang aton, pinaka-first gid nga ma-encounter. Siya, Bernie sa? Yes. Yes. May medical, may cash assistance, may kunano, madang abulik, pati ning heart problem. So, iyak, pag-abri mo sa opisina, kita mo yung yun mo. Di, ang target. una mo kay impression, ay, ala ka gwapa. Paghambal na pagid nga, inabalang masiling naton mahinahon. Yeah. O, malambing gid sa balang kapag, Sakto gid. ay, pungko lang, anay, sir, dali lang gida. Kaya ka namin, ngati. Di ba, ma'am, no? Ma'am, di ba natin na-practice naman sa buong Yapon, ma'am, no? Ang minimum health protocols. Hindi ka sulod kung daw medyo may temperature check. No, Yes, we kompleto do na. that, sir. Para Yes. kanun man tanang safe man ta, sir. Yes, that's Oo. right. Along ka mo ang permis sa Oo, action. sir. Kag Sir Jonald, basta may greet ka? Yes, liwat no, ginatami, gid naton ang aton halang doon, kag pinalangga ako Congressman Greg Gasataya, subong man kay Mamaita, kay Inder France, kay RD, kay Ma'am Sweet, kay Miss Yam, kay Miss Jove, kay Attorney Mark Steven Mayo, kay Kagawad Tanan, of course, no,
sa aming mga kaupod pagit sa opisina, sinang Jenny, sinang Candy, sinang Irene, sinang Roger Gali, nga padayon gid sa giapon. Of course, si Ma'am Rutel, si Sir Steve, kag of course no, sa tanan namon nga mga tagpalamati nga padayon gid naga unong sa aton nga kapasidad sa pagbulig bilang nga kita sa natungdan sa pangalan man ni Congressman Greg Gasataya. Wow, okay. Thank you very much. Siyempre, si Jacob Arder ko, no? Mami Lisa, baskog ka na gid. Ayaw. Bo, kaya kita niya ka sa FB page. Muna, ano ni kay Jonald, Queen of all media. Sa Lugano na sa sir. Mga sunpag nila. Sando nila, sir. Kag, thank you man kay Grace Bernal Morales. Galantaw siya. Kagambal gid siyang, katulo, manuha ko ba? Salamat gid, Congreg. Siling nga kag si Ana Sinoro. Mayong aga kuno kag sa tanan nga mga iloy nga palamati subong kay classmate ko Elizabeth Malakagamala sa akong si brother kay Joy Tereso kag kay Jacob Hardir more pagidya nga bulig si Congressman Gagasataya. We salute and the best health para kuno sa imo kung kag sa tanan nga pumuluyo sa Bacolod kag syempre pa si Nilidad Gapamati man sa aton o Talgap, salamat ko no, si Lane Cordoba, si Miles Berano, si Guard Sanchez, and sino nga blessing gid dapat sa aton nga Congressman Greg Gasataya, si Miles Berano, si Ana Sinoro, liwat kag si sa tanan kundi mga suki natin sa Get Closer Yes. ni Congressman Greg Gasataya ngati every Sunday good vibes na nadalata no. Oo, sir. Pagpabalo sa tanan nga para mangin well-informed ang pumuluyo sang Long District sang Bacolod City sa mga programa sang aton nga pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. No, wala gid ka pabaya bala no, Miss Mel? Hands-on sa sir. Yes, that's right. Pumuluyo, sir. Kag muna nakibot gani halin sa cash assistance, hospitalization, sa burial, pakadto na sa mga mental health, pakadto na sa ining kaluyan sang ginuara na ang Bacolod City General Hospital by next year, no? Yes, sir. Ang kaluyan kag ti syempre ang bulig pagid sa mga mga gayle eskwela ni ara ang Carlos Hidalgo Memorial State College nga eventually university na. Yes, sir. So kadamo gid pamangkoton ta si Migo action. Okay na? Okay na? O sige pa, okay na ko no. Well, Okay wala na, ta sir. oras no. Oo. Kari na si Action Ed De La Fuente. Well, sa ngalan sa pinalangga nato na Congressman Greg Gasataya, ini si Rod Simon, upod ko subong ang congressional staff, si Ma'am Mel Cordoba, kag si Sir Jonald Andrade. Ini si Rod Simon, nga sinagasiling una sa balita, una sa aksyon, diri sa Bacolod Action Radyo! Panahon sang latunay. May Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,